Na usayong insidente sa Napanmumusil nga diin nakilala ang biktima nga si Hel Diaz y Salis, 53 anyos, may asawa sa nga prag-umangan an anak sin nga si Gilbert Diaz y Asiro, 31 anyos, nga may ada sin live-in na partner, pareho residente sa barangay Zone 1 sa San Roque, Northern Samar. Sigun sa nakuha nga mga datos, banda alas 7:30 San Santo na Mayo 31, sa nga Juan na Madilla ang nag-inform sa San Roque Municipal Police Station kabahin sa nasabing nga shooting incident nga nahitabo sa nasabing nga lugar. Tungod sini dayon naman ang PNP personnel nga nagresponde ngadto sa crime scene agud nga kumpirmahon ang nasabing nga panhitabo nga na magkondukto sin initial nga investigasyon. Nabaroan nga antes ang insidente sa nasabing nga mga nasabing insidente, ang nasabing nga mga biktima ini pareho nakadto sinsa nga drinking session o nagtatagay-tagay mismo sa Karabalay santigda nala nga mayaon na upagpamo silon ininisin na tulo nga wara kakila nga mga suspitsados gamit sin ana M16 rifle nga nakalibre 45. Ang biktima nga si Hel Diaz y Salis ini nakatagamtam sin multiple gunshot wounds nga sa kanya ulo nga lawas ini rason sanday nga pagkamatay, samtang ang anak naman sini nga si Gilbert Diaz Asiro ini nakatagamtam sin gunshot wounds sa mga kamot nga sa kanya siki. Ang samaran nga biktima ini dayon naman nga gindara sa San Roque Health Center nga dayon ini gin-refer sa Northern Samar Provincial Hospital sa Nakatarman, Northern Samar. Ini para sa medical treatment nga sa nasabing opisina nangaro siltang bulig liwat sa nasuko san o scene of the crime operatives para sa investigasyon. Samtang padayon niya ang ginihimong investigasyon agud nga mabaruan ang pagkakakadaan sa mga suspitsado nga nakagpamalagiw.